Tatlo ka istruktura gintupok sang kalayo sa Sara Iloilo, samtang 5 kabalay sa Limudjan, ginlamon man sang kalayo. Si Zen Kilantang nakatutok. Napuhag ang mga residente sa Barangay de Vera sa Sara Iloilo kagabi matapos nga ginlamon sang kalayo ang tatlo ka mga istruktura. Totally burned ang balay nga ginapanag-iyahan ni Rachel Gastayad, sunod ang barbershop ni Loreny Lorejo kag ang baligyaan ni Joan Casamayor. Sa investigasyon sang Sara Fire Station, hinali lang nga nag-ibwal ang kalayo sa kusina sang pamilya Gastayad. Anak man si Mrs. Rachel sa nagaluto, pero tungod man malamang sa paggabi kay medyo mabasko ang hangin. Doon nag-ipual, bigaw kulpe lang nag-ipual ang kalayo, ma'am. Suno sa panaysayo ni Mrs. Rachel. Naglabot naman sa 250,000 pesos ang kabugusan nga halit nga ginbilin sang insidente. Samtang duha ka mga balay ang natupok sang kalayo kag tatlo ang partially damaged sa Magallanes Street, Alimujan, Iloilo. Naghalin ang kalayo sa balay ni Marcelina Amada. Natabuan naman nga wala sang tawo ang puloy-an sang nasunog. According sa tagiya, ma'am, wala sila may saksak before sila nagalin. Ginapadalman pa sa mga bombero ang gintunaan sang sunog. Upoy Caramel Parkia, Zen Kilantang, One Western Visayas.